Pamatanon, ano ang inyong mga handom? Sino ang inyong mga ginaidolo? Ari na ang bago nga radio magazine program nga gin-ubra para gid sa mga pamatanon, ang Bilidhon nga Handum. Magpamati sa aton nga mga bisita nga mga pamatanon. Agod kamo ma-inspire man nga maghandom. Kag ipabati ang inyong nga mga abilidad. Agod kamo man ang mangin inspirasyon sa iban nga mga pamatanon. Bilidhon nga Handum, Sabado kag Domingo, alas 9 sang aga. Maayong agaw mga Ilonggos! Good morning, Iloilo! Rise and shine because it's a Saturday morning. Bangon na kita dira sa aton nga mga higdaan, sa atong mga katulugon. Let's flex our muscles and greet the sunshine with a smile. Welcome to the maiden broadcast of Bilidhon nga Handum, the first ever radio program that's totally dedicated to the young people here in Western Visayas, specifically in Iloilo City. Now, it's very interesting, no? Why Bilidhon nga Handum ang title sa ating program? Of course, here in Visayas, specifically in Iloilo City, Bilidhon means volleyball, while Handum is dream. So, when you put them together, it means volleyball dream. We really aim to give encouragement and stories, advices, feedback sa aton diri nga pamatanon to reach their volleyball dream. Hence, the title Bilidhon nga Handum. And later on, no, as the show progresses, we will be airing live every Saturday and Sunday. We will also invited young achievers diri sa Iloilo City who want to share their stories of success, stories of struggles which eventually became victorious, no? Para mag-inspire man sa aton dira nga tagpalamati sa aton mga nunoy kag mga inday, labi na gid man sa aton man nga mga parents, mga magulang naton dira. So to our loving listeners at home, sit back and relax and please keep us company in our maiden broadcast this morning. This is Bilidhon nga Handum, and sa aton dira ang mga magulang, no, mga parents naton dira, i-gather ta siguro tipunon ta si inday naton kag si Toto nga magpamati. This will be a very informative show and we promise you we will give you information and the encouragement and the advice you need in order for your nonoy or inday to reach their dream. Okay? So just sit back and relax, and we're also live. We are live streaming sa aton nga Facebook page. Just follow or like our Facebook page. It's Bilidhon nga Handum. And later on, if you have any questions, just feel free to text or send your message to 0922-895-3434. And sit back and relax this Saturday morning. Okay, magpatawhay kita. Let's all have some rest, relax, and just keep me company. At your service, ako ang inyong alagad, si RJ Parreno, para sa Bilidhon nga Handum. Bilidhon nga Handum. For this morning, we have invited a very knowledgeable person, an expert in the field of education, who will share with us valuable insights about the youth and what roles do the academic sector, okay, ang ilang sector play in the character development, skill building, and values formation of our young people. Ini nga mga tatlo nga ni, these are very important, no? Character, skills, values, important ingredients for the youth to help them reach their dream. So, aton pamatian subong aton nga dinapit nga bisita. She has been in the academy for 15 years. Wow, that's quite a long period already. And I'm sure these years has given her enough exposure to the varying characteristics of these generations and of course the previous generations, young people. Okay? This morning we have the department head of Department of Languages, Mass Communications and Humanities of Central Philippine University, and she has a short stint sa
Stanford University as a Fulbright scholar. Huh? So please all welcome. We have here in the studio Professor Charlene G. Gotico. Hello ma'am, mayong aga, good morning. Mayong aga RJ, kag mayong aga man sa aton nga mga tagpalamatik subong kag I am thankful gid sa inyong nga invitation nga mag-guest ako diri for an interview this morning, especially nga ano nyo ini nga first episode nyo gid ini kag sang nakita ko gani ang ang title bala sang inyong program nga Bilidhon nga Handum. And I'm so glad kay I like the title kay do parang it gives hope to people's dreams, and I assume and I believe nga this is also the goal and the objective of this radio program. So manami gid siya. So thank you very much. Salamat Ma'am Charlene sa pagbaton sa amon nga invitation, no. Yes, this is the first issue sa first episode sa nga aton nga programa, and for today we will be tackling sa mga problema, mga issues, and what possible advice or encouragement ang mahatag ta sa mga pamatan-on. So ang si Ma'am Charlene nga upod ta diri 15 years na ni siya 15 sa years na ako man nag-teach sa Central Philippine University. Okay, oo. So ma'am, sa imong mga 15 years nga exposure sa academe, no, sa pagtudlo, being a teacher, anong difference nga makita mo sa mga pamatan-on ta subong siguro in the past 2 years versus sa mga pamatan-on ta sang nag-start ka sang 15 years ago? I can still in the 15 years nga nagatudlo ako, I still see the same enthusiasm sa ila. Ara gyapon ang nang ginatawag naton nga idealism bala inang sa mga kabataan. Maybe probably ang pagmanifest sinilain na kay of course with the advent of technology kag daw kadamo na gid man sang changes abi sa environment kag sa immediate naton nga nga palibot, pero ang ara gyapon ang the same fire nga naga-burn siguro sa hearts sang mga young people in the past since 15 years ago sa subong araman, and I believe also that's the same fire nga nag-burn man sa aton nga mga hearts ang una when we were as old as they are right now. Ara gid gihapon manifestation different na siguro, of course, lalo na subong kay the world is fast changing, no? Social media, the internet, and ang ila balang availability of information nga within their grasp. So mas siguro mas madasig kag mas they are able to express it siguro sa amuna sa in a more convenient way sang sa before. Tapos ang opportunities mas grabe na gid man subong kay ang damo na gid sang naga-open nga mga new avenues para sa ila, and pero upod sinada the challenges mas mataas gid man subong. And I believe nga because of these challenges mas naging highly competitive siguro ang aton nga mga kabataan subong. I'm not saying it in a negative way, in fact positive kay because they work harder. I hope so. But I can see that in them. You mentioned the challenges. Pwede mo lang ma-specify kung ano yung mga common nga mga challenges or even problems nga na-encounter sa mga students mo, and I'm sure damo-damo ka man nga students nga na-encounter nga pangayo advice sa imo about these challenges. A little background lang, I teach in the tertiary level, so ang akon nga usually nga ma-encounter ng mga students halin na sila sa pakita senior high school halin sa 16 to 20 mga amo na ang mga age. So amo ginabala nga daw na they are in college, they are preparing for their professional lives. So do amo na siya ang usual nga context nga nagakabato namon sa college. Problems nga na-encounter usually hindi ginanay malula ang, of course, love life, diba? Mga problema sa mga boyfriend, girlfriend, kag syempre of course relationship problems.
Siyempre, siguro sa ilang balang passion, kag sa ilang ano sa at that time, siguro daw sometimes it gets in the way sa ilang mga handom sa kabuhi, sa mga pag-eskwela, mga amo na. Tapos, usual problems like relationships gani, a family, mga problema. May ara man kita nga nagakabaton nga mga problema nga, of course, financial problems na balang nga nagahinder man sa ila from pursuing an education, in which of course kami sa academy believe nga sa problema nga amo sina it is always education that will be ang catalyst nga mag-change, diba? Nga maglain ang kabuhi sa isa ka tawo. So given the right opportunities, maayo gid ang iya kabuhi, and the person will be able to reach for his or her dreams. Ang mga financial problem, family problem, I mean the usual kasi all you can do is give an advice, guide them, motivate them. Yung kisa nagakadula ang motivation, sina nagalo moral, mga amo na bala. So right. oo, amo nang makita mo kisa may mga big dreams pero along the way makakita bala sang amo na nga mga challenges, medyo ang iban mag-give up, and we see those gid man. It is unfortunate, pero may along through the years may nakita gid man kami nga those who have given up on their dreams nga nag-stop na lang, di ina sa amo ni mga amo na pala, why na siya ka-enroll, how kaya amo na dayon, then makita mo man tani sa ara sa classroom, very promising, pero galing kay do amo na. So we wouldn't want it to happen also to the other students. Kaya siyempre, mga kauturan nga pamati sa aton nga pag dako ang ginahambal nila ang mga teachers third and second parents na naton once nga magkatuta sa school. So ma'am, do you believe that the school, the academe has a role sa pag-mold sa isa ka youth and at the same time help them reach their dreams? Yes, I believe so, Bidaya, of course. Not, of course, more so kay ari ako sa academe, and of course, sang akong experience as a student pala nga isang member sa mga kamatanon, sang una nga carve man sang dreams mo. Sa eskwelahan mostly ginahon ang mga amo sina, diba? I mean, in the home, your parents might have seen your inclination, makita nga, ay namin, galing bata ko sa mga amo to. Pero kung mag-ara ka na sa formal schooling, halimbawa, elementary, high school, and college, dala pagid siya nahon, diba? May mga training mo ara da. For example, kung manami kayo mo magsulat, ara da ang mga school paper, diba? Mga journalism, mga amo sini. Tapos along with that, kung ara ka na sa school paper, you get to have trainings, diba? You get to have mga seminar workshops under the best journalists. Tapos mahon ang talent mo, so dako gid ang mabulig sina sa school. Kung nami ka magkanta, kag makita kini sa teacher mo, paintrahon ka sa mga literary musical contest, mga amo na mudaog ka, nagasaka ang level, mga school level, yung inter-school, mga regional, mga amo na. Nami ka maghambal, mga oration, extemporaneous speaking contest, mga declamation, di na nagakatabuhaw kay sa school. So the school plays a very big role in number one, siguro making us aware of what our talents are. Yes, at kung agree. makita na naton help develop sa school sa aton, para nga of course sa aton man magamit man naton sa kung ano man nga we think would be best for us. So the school plays a big role. Kung maalam ang bata, ay namin niya sa science ang amo ng estudyante, di ba? Lamin mga amo na ng science quiz B, mga amo na kung namin sa math ni ma-intrato sa mga MTAP ng mga contest, mga amo na. So mga kung namin sa history, and in a way kung nakita ini kag nahon ini sa basic or sa tertiary education, usually basic, tapos that child or the young person, the teenager, for example, in high school, makita na kung diin man siya manami. At tapos dito siya ma-develop ang path nga i-tread niya after towards that, diba? So kung nami siya abi magsulat, for example, so makuha siya sa mga journalism, makuha siya sa mga mass communication, kung nami siya magkanta, or gusto niya nga daragid ang iya inclination career-wise, so conservatory of music siya, or kung nami siya mag-paint, fine arts siya. Right.
gina-guide ang bata towards the fulfillment of that child's dream. So, ano na importansya niya. Si ma'am actually mga kauturan correct me if I'm wrong ma'am no. Ano to gani ang sa Fulbright mo nga spent okay. Fulbright in Stanford. Nag-foreign language teaching assistant ako in 2010. Yes, oo. Kag nag-teach ako dito for 10 months, close to a year. Okay. Amo na siya. So paano kada imong palabot? Ini siya just to inspire our listeners nga willing man nga mag-explore further studies abroad, especially that was on scholarship. Dumaamo na no. The fellowship. Sige ba ma'am, gamay lang nga background or about that experience. Dira ginahambal naton kag ginang the school plays a big role. Di ako gani pag-apply ko, I was a teacher already. Kaya that's 2010 already. Pero I've always wanted to experience academic life in a foreign country. So, gusto ko gid ina siya. So, and the opportunity came kay, of course, sa CPU, we have tie-up sa, sa American Embassy and Education USA. Kundi ba muna, so, we got to know about the applications, mga muna. So, I tried lang muna. Pero it's a non-degree program, but of course, it's still academic life. Pero, because I got to teach there. Teacher ka to gyapon ma'am. Ako, pero teach ko dito Tagalog. I am a English teacher here in the Philippines, pero nag-teach ako to Tagalog to students of Stanford University. So, at the same time, nag-student man ako kay ang amon program nga nag-require na we will also take classes. Nga masulod kami as students. So, so I took classes also sa mga ginpangwa ko to kay kami man mapili sa mga klase na gusto naman. So, enrolled in classes na magamit ko in my teaching. Yes. Na I'm teaching English, writing, speech, literature. So, mga along that line man ang pangwa ko dito. So, dual purpose, bali mo. Yun na, syempre, nag-teach ka. Nag-teach ka naman sa another culture. Yes, so, ang experience mo nga mo sila. So, it's a fulfillment of a childhood dream. Nga, ang dream ba lang nga mag-eskwela, nga magkanto sa isa ka country, not only because nga nagabakasyon ka, right. but to experience good academic life in a foreign country. And sa US pa. So, it really is a fulfillment of a childhood dream nga. I mean, nurture ko man ang dream nga ina, and then the opportunity came, so I grabbed it. Tapos it was given to me, so it is a blessing. So I took it. So na-fulfill ang among nga dream in me. Ang dream na ina siguro dugay na high school, college mga amo na. So saan ko siya na-fulfill na isa na ako. Yes. Meaning the lesson there is that you don't stop achieving it, or I mean you don't stop making a way into achieving it. Maybe it will not happen sa amonidayon, pero if you never stop pursuing it, then makuha mo gid siya given the right circumstances, timing, and of course if you are really meant to get it, with of course a lot of prayers also. Nga kung parang diya sa imo man siya. Once nga determined ka gid to reach for that dream. Yes, amen. You're trying to say regardless of age, no? Oo. Kaya di ba age, I mean education is a continuing process. Hindi man mabal nga ay hindi na kay tigulang ako, or niya mo to hindi na pwede. Pwede gid siya sa gihapon ni. Yes. As long as you align your plans according sa achievements ang among sila ka dream, so pwede mo gid makuha na siya. Okay. Sige ma'am, since doon dasin na gid ang aton nga pero very interesting gid sini nga topiko, especially in this first episode naton mga kautura no. We have here with us once again si Ma'am Charlene Gotrico of Central Philippine University, the Department of Languages, Mass Communications and Humanities. Ma'am, to wrap this up,
ano ang imo nga mga final advice, mga encouragements aton mga pamatan-on subong nga nagapamati? We're going live subong nga Saturday morning, no? Kag syempre sa ila man nga mga parents nga nag-upod sa ila pamati sa aton subong nga first episode. What advice, feedback or encouragement can you give them in order for their young people, for their youth sa ilang mga household to reach for that Bilidhon nga handom? Nga handom. Oo. Kanami, it's ang title ng ina. Anyway, siguro mauna ako sa parents. Kaya ang mga parents nga naamugin na ang nurturer of a child's dream mo. Ako lang niya siguro, can I go a little bit personal on this, Sure. no? Go ahead. Ang naano ko gidya nga, I saw that in my own parents nga, kami sang ni manong ko, sa magulang ko, sa gamay pa kami na ginpamita, ginbala sa amon kung ano ang amon inclination. Okay. I mean, gamay pa kami 2, 3, 4 years old. Doon gina-observe na gid kami sa parents namon kung diin kami bala Nagabagay. Oo, kung ano Anong namon hiling nga nyo? mga co-living namon. Tapos, dito gin-develop. So, I mean, it's important, crucial nga i-encourage sa parents kung ano ang inclination. Ikilala mo ng anak kung ano ang ilang ano. Example lang yan sa akon, for example, para nga mas concrete siya, no? Si mami ko, for example, sa gamay pa ako, 2, 3, 4 years old, nakikita na ako nga kadasig sa ako mag-memorize ang mga poetry, mga amo na bala ihambal sa maestra sa kinder naman pag-uli ko sa balay memorize ko ina siya. So may do amo ako na sa those speaking ako nga inclination nakita niya ina early on. So gamay pa ako 6, 7 may mga summer classes ako ng speaking mga amo na kay gina-develop niya kay nakita niya nga dira ang akon nga gift siguro. Tapos when I became a little older, nakita din naman nga nahilig ako sa mga sulat, sa mga writing, poetry, mga amo na bala, literature, communication, amo na. Nakita niya ina, gamay pa ako. And then, ang summer classes ko naman were devoted into creative writing classes, mga amo na. So, what I'm trying to say is that ang parents should be very keen in observing their children. Kag tapos wala gid na puro nakita sa parents ko sa akon ang inclination towards music. Do amo na pala. So, I mean, that's the truth. I mean, wala ang gift dira because the gift is in other areas. Yes. So, what I'm trying to say kay their parents, sometimes, hindi naman natin, kay galing, we would want to push them into something, di ba? Pero galing do hindi guro, dira, kay the child will perform well sa kung ma-develop, kung ano gid ang ginhatag sa Ginoo sa iya. Itingad dira naton siya i-encourage towards. So, amo na, sa parents, in terms of the children naman, of course, hindi lang, do not sleep on your dreams. I mean, why mo hambal nga i-pursue nyo gid siya nga maskin magkalasandad na gid ka mo upon at the expense of others, never at the expense of others. Obrahon mo lang yang imo nga you think nga maano mo gid nga para nga malabot mo inang dream mo. Ma-share na naman ako something personal. Okay, sige ma'am, go I ahead. learned this sa ako naman niya sa kay daddy ko naman niya which I am living by at hasta subong amo nino. Ang lesson nga nakuha ko, one of the lessons that I got from my dad is that ginambalin ni sa akon sometime nga second year high school guro ako nga mag-start ako I need to have a plan for my life. So may ara ako nga like for example 15 years old ako, maobra ako sa plano nga in 5 years na. So in 5 years I'll be 20. What do I want to be when I'm 20? Na ado ako na ang iya nga gintudlo sa akon. So ano na da ang gusto mo? Gusto mo ba lang nakagraduate ka na sa college, may amo ka na. So para nga ang 5 years mo nga na, may path ikaw nga gina-tread. Hindi ka ba lang kung ano lang daan, mo na bala. May guide ka. Oo, may guide. Tapos, pagtapos ng 5 years, i-assess mo kung diin ka na, have you reached all the things that you planned to reach in 5 years? Of course, hindi ka man nga perfect, ginangatanan sa listahan, makuha mo. So, nakuha mo, well and good, kaya may plano ikaw, daan mo na. And then, hambal niya, pagka 20 ko na reach mo na to ang first 5 mo, you begin again na
to plan out for the next 5 years. Okay. Ito parang may amo na ang plano mo sa kabuhi, tag 5 ka tuig bala mo na bala. Tapos i-assess mo kung may ara nga wayong pa na-reach, then you can still pwede ka ka-decide nga, ate, siguro hindi na ini because amo na ni or I need to have new plans again. May options. Sige, tinatawan mo man may self-evaluation ka man sa imo nga tapos may ara naman nga, or mamba mo, this is still worth pursuing, i-include mo naman siya sa next mo naman to nga plan, ara pa siya, why pa siya na accomplish. So, it has worked for me. Ang mo ginagihapon, ang ginagamit ko. So, dira na ginambal nga, you never stop learning. Or inabalang magambal, may mga tao nga, kampante na. I have resigned to the idea nga, asta na lang ako sa natiri mo ni, why na ni amo na lang ko ni okay na ko di. Number one, hindi ka man na siguro maging okay kay di ba, feeling ko lang. And number two, you are not maximizing your potentials. So, ginahatagan ikaw sa kabuhi, ginahatagan ikaw sa puso, gaamo ni, tapos ma-okay ka lang yan dayon when you can be tani an asset, di ba la? You can help other people, asset ka sa kung diin ka, man lang ara na sa trabaho, dili na lang kuya, tamad na ko, okay na ko na di, hindi na kuya yan mag-further studies, hindi na kuya mag-attend seminar, hindi na ko na yan sa mga promotion, nga na, when tani, kung limaton mo na, you could have been an asset to the company, maka-help ka sa other people, kag makahatag ka sa imo nga mga plano man, kag mga vision man, kag plans man for the ano, galing kay tigin stop mo. So you are not only withholding that from yourself, you are also withholding that from the people who could have benefited from your own development. Tama na. So, never stop, never sleep on your dreams. Kung isama tuyo-tuyo ka man, tulog-tulog ka lang anay, o sige, ano ko anay. Pero, rest man kiss. magugtaw ka o sige, go na naman kita sinadira, mo na. Sama na, amo lang na siguro Kaya, ang enthusiasm, maginhambal ko sa beginning, di ba, ko na naman na enthusiasm, pag-drive, siguro hindi madula, dapat. Ara lang na permi ang fire na bala nga, sige, pursue ko na, sige, nami na. Amo na ang interest, and hindi bala mag-die down, nga maging jaded ka na bala, amo na. Kaya kung if it happens, do ka sad man nga wala ka na sa may gina-look forward to in your life. So, you never stop learning kung ano na mga oportunidad nga magsulod, go lang if you think it will be good for you, it will benefit you and benefit others, never stop learning. Be teachable. Amo pag ginagali. Bagay ginasubungan, especially sa mga millennials, no, nga they think they know everything. No? Kaya kita ginahambal kung kasi we feel that the millennials feel entitled. But ano na namon, mamuni amo to. We had it kita abing an earlier generation. We had it the harder way, di ba? So sa ilay, they are having it easy right now. Pero okay na. I mean, you should be thankful you're having it easy right now, di ba? Agree. Pero syempre dapat good steward man ikaw sinasang ease nga nakuha mo hindi mo man siya, do not become an irresponsible nga recipient sa amuna kahapos subong nga you know everything. Nobody owns full knowledge of everything, no human person. So hindi ka gid mag-stop sa learning. Sa una pag gani mambal nga pagtapos mo college okay na hindi na in the highly competitive society and workplace that we are having right now, and the idea of globalization and internationalization, when you stop lang dira hindi na siguro nagakaangay. So encourage further education, whether it's a full degree or the development, continuing education through seminars and talks from the experts. Bisan non-degree pa basta nagadugang lang ang nabalaan mo, you welcome those. With with a teachable heart. Kay bisan attend ka to sa mga seminar, kung wala ka man nga mas maalam ka pa sa speaker, be teachable. And open. And of course, mga muyo kita permi na niya. Okay, there we have it mga kauturan, mga Ilonggos na ito nga nagapamati sa subong nga first
issue sang Bilidhon nga handom kanami gid actually sa ato nga topiko, but we're sorry we have to cut it short na, no, kaya ang aton nga time slot do manog end na. Ma'am, thank you gid. You're welcome. Oo. Nagpasalamat gid ako kag I hope nga the young people who are listening to us right now, including their parents also, will be able to get something from this, and hopefully it will inspire them nga makakuha sa ilang man nga bilidhon nga handum man, and bilidhon meaning treasured valuable. Handum is dream. So we always need to have that bilidhon nga handum in our hearts para nga we will always have the motivation, the encouragement to go on and reach for more. So thank you gid liwat RJ sa pag-invite sa akon diri, and I am so looking forward to listening to your program Thank you, na Kid. weekly, and manami gid na if we can also feature abi sa mga young people nga nalabot ang mga bilidhon nila nga mga handom para nga we can may models, may examples gid. We can further inspire our young people to reach also for their own stars. Thank you very much. Thank you. Galiwat sa tanan. Thank you, Ma'am Charlene. Professor Charlene G. Gotico, the Department Head of the Department of Languages, Mass Communications, and Humanities of Central Philippine University. Thank you Thank so you. much. Bilidhon nga handom.